Sa number 5, access road nga magaangot sa Barangay Sicang Airport sa highway sang Araneta Street. Ang ganinspeksyon ni Mayor Aldi Benitez ang kahapon nga adlaw. Yung village nga housing project ang ginapaabot nga may mahuman na nga mga units sa marason nga bulan. Yaring report. Ini ang sitwasyon sa daan nga airport sa Bacolod, nangin bakahan. Bulutangan sang inugbulang nga manok. May mga baligyaan kag kalan-an nga nagtuhaw kag nangin shortcutan sa mga pumuluyo sa Barangay Sicang Airport pagwa sa Dalan Araneta. Sa hindi madugay, hindi na kinahanglan sa mga motorista nga mga lihid diri kag maglibot pa kay may ginaamat-amata na nga diversion road nga magatabok sa runway sa daan nga airport. Kahapon, yung kantuan ini ni Mayor Aldi Benitez ang site para lantawon ng development. May portion abis ang old airport nga ginapanag-iyahan sa syudad. Ginaamat-amata na ang magaserbi nga alagyan kaguluhaan sa taga-Sicang Airport nga hindi na kinahanglan maglabay sa Henrietta Village. Ano naton nga makabutang sa access road, no? So ginbisita ko to kundi na maagi kay natapos na to ang mga barriers ta kundi na i-plaster naton to para makaagi ng mga salakyan tabok sa old airport pakadto sa national ang dalan nato sa national road ta sa. May mga nagtuluhaw na gani nga mga structure sa sulod sang old airport, gani plano man sa syudad nga pabutangan ini sang gwardya para mabantayan. Isa pagit sa bisita sang alkalde amo ang site sa Araw Property kung saan magatindog ang Yuhum Village nga housing site. May pundasyon na para sa 4 ka floors nga housing project. Sulod sa kay Benitez, ginapaabot niya nga sa bulan sang Hulyo may mahumana nga mga units. My understanding is by July, no, maka-deliver na sila mga 2 buildings of about mga hundreds of units man ang ilang ma-deliver by July. But ang plano da is I think 2,000 housing units for Yuhum Village. Sa July 1, natala na nga maghatag sang iya nahauna nga State of the City address ang alkalde. Iya igapatpat sa publiko ang iya nga mga nahimuan kag ang direksyon sang iya nga administrasyon.